Nagsungka pinaagi sa mga barangay officials ang 16 anyos nga estudyante kag sospek sa pagpangbuno sa isa ka 17 anyos nga pintor sa barangay Danao, Iloilo City proper sang nagligad nga Hunyo 16. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Melchor Tolentino, ang officer in charge sang Iloilo City Police Station 1, iya ginpahayag nga posible daan nga hiligot-anon ang rason sang sospek sa pagpangbuno sa biktima. Ini matapos nga ginsugata gid sang sospek ang biktima kag gilayon nga ginbuno sang buka nga botelya nga dala niya sa iya nga bag. Ginpakigbahin man niya nga yara naman sa kustudiya sang City Social Welfare and Development ang sospek. Naibaluan man nga padayon pa nga ginabulong ang biktima matapos ang nangin insidente. Sugata ini sila sang suspetsado, kag ang suspetsado nakuha sang botelya sa iyang bag, ginbuka kining botelya kag ginbuno. No, ang biktima nga nag-igo sa nawala nga bahin sang iyang kuya nga nagtugas ang dako nga pilas. Ang proseso pa ini siya, mag-coordinate kita sa ato ng CSWDO pag dira pa mabalaan ko na anong disposition siya sa iya. Pag siyempre ang DSWDO maka-issue pa na isang certificate of the discernment pag na nato ma-determine ang posibleng pagpasaka sa reklamo o complaint batok sa iya.